Sa number 2, nagalaylay nga kuryente sa atop ang ginatudlo rason sa nga pagkasunog sa 35 ka mga balay sa Barangay 10 sa Bacolod City. Pribado nga sektor ang naghatag sang bulig sa mga nasunugan. Lakip ng 8 ka tuig nga bata nga ginhatagan sang surprise birthday party. May report si Nico Delfin. Si Lola Asuncion Lorania ang lola sang birthday boy nga nasunugan sang balay kahapon sa Barangay 10 sa Bacolod. Isa siya sa mga nakabaton sa mga relief packs gikan sa pribado nga mga grupo. Nagaluto siya sang spaghetti para kuntani sa birthday sang iapo nga si Louie J sang natabo ang sunog sang kahapon. Pero samtang nagatagtaganay sang ayuda sa Bay Center kundi temporaryo nga nagapuyo ang mga nasunugan, masako naman ang pila ka mga kalalakinan sa pagtipon sang scrap nga sarang pamabaligya halin sa mga balay nga nasunog. Isa sa ila ang birthday boy nga si Louie J. Sa balay, nang scrap sa. Nang scrap Ako siya. na yan, kwarta. Tapos di ko din nagaling yung kwarta, kadamo niya nang scrap. Pila ko nung pang scrap Problema to yasin. Yan niya ko ng kwarta. Bakal ako ng bugas. Ha? Bakal ako ng bugas. Magol. Si Magol. Buhay kami bala mga chinilas, bala. Food delivery rider ang trabaho sang amay ni Louie J. Nagabantay naman sa iya mga manghod ang iya iloy. Ikadwa siya sa 4 ka mag-ulutod. Wala siya makahibalo nga may nagahulat sa iya nga sorpresa sang SM City Bacolod sa evacuation center. Bisan paano, napaumpaw ang kasubo sang pamilya Lorania kag sang iban pa nga pamilya nga nawadaan sang balay sa bulig nga nabaton halin sa mga organisasyon. Gindugukan sa mga pamilya nga nasunugan ang mga bag-o bukad nga mga panapton nga dala sa mga civic organization sa Bay Center kaina. Anong ara? Ang mahimok ta lang, ang mahimok ta, ang mula lang po, paninta mga pwede ta. Puro babayi. Most. Sige. Pero involved nila di families namon, siyempre, pwede kung ano ang amon ng mga aktibidades, sa naga-intra, join in, magabuyo. Yung ko sir, habang kapangamuyo ko sa bintana nga tani square sang Ginoo nga wala sang may mahalitan nga mga mga kapuhi. Ano man na ba tiyagan mo subong nga may mga may mga kaupod ka? Tungod at least naka-extend kami tulig kahapon ari man ko din nagdala sa ila sang pamahaw nga tinapay. Sa pagpang-usisa sang City Bureau of Fire Protection ang nagalaylay nga kuryente sa atop sang balay ni Edson Lorania ang ginhalinan sang kalayo. Suno kay City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi nga antes pa man sa nagluntad nga sunog, makapila na ka beses nga nakita nag-igrab ang linya sang kuryente nga nagalaylay sa atop. Mapitan, kag makasangit na siya, especially sa mga kanto sa atop, hindi sa muna siyang ginalinan kung maghangin-hangin, walang uyog-uyog, kaya yan nga may insulator nga live nga wire, kung mapilas na siya, may tendency na siya mag-spark. 22 ka mga puloy-an nga totally destroyed kag 4 pa ka mga balay ang partially damaged sa natabo nga sunog. Ginahanda naman karon sang syudad paagi si Department of Social Services Development ang financial assistance para sa nahalitan nga pamilya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.